Mga kapuso, sa Lunes na ang kalimang State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa madamo nga nagakatabo sa karon sa pungsod sa tunga sang pandemya. Ano ihan ang luyag mabatian sa pila ka mga pumuluyo sa SONA? Si John Sala nakatutok. Ginapaabot na sang kadamaan nga magasentro ang mensahe sang presidente sa iyasona sa ginatubang nga pandemya. Pero ano ayhan ang mangin pananaw sang ordinaryo nga pumuluyo sa mangin unod sang SONA sang presidente? Para kay Manong June, isa ka kargador, luyag sininga maatagan kung anong plano sang presidente sa ekonomiya sang pungsod. Ang dako nga problema ay ang aton ekonomiya. Kagang aton nga mga produkto mga halimbawa mga bugas, gamal. Isa ang barangay tanod sa mga frontliner gani para sa tanod nga si Ana Marie. Luyag sining katutukan sa presidente ang bulig sa mga kaangay sining frontliner sa tunga sang krisis. Ano namon kay President Duterte nga tani buligan man niya kami sang amon nga kung ano ang amon kanang lanon buligan man niya kami. Baliskad naman sa ipatuman sang DepEd ang luyag sa grade 9 student nga si Arlie. Gusto sini sang face-to-face instruction sa pagbalik eskwela. Saya jet dan budlay mo, di ba? Budlay dan sir kung sa cellphone kay hindi ka mayo makapamati, hindi ka mayo ka notice sa kando nga bagay, hindi ka kapamati. Nami nga ara ka gid sa sa eskwelahan mo gid. Panawagan nila anuman ang manginunod sang mensahe sang presidente kinahanglan nga maatagan ang ordinaryo nga Pilipino sa plano sang gobyerno sa subong nga padayon nga ginatubang ang krisis dala sang pandemya. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.